Aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig mga palayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Martes. Yari kita sa ikapitong petsa sa bulan sang Pebrero tuig 2023 mga kaaksyon. Sige kantuan ta karon dugay-dugaya ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon na unit reporters, mga balita national gikan naman sa News Center sa aksyon na Radyo Bacolod Plus ang aton sining mga local and national issues. Dalonta karon pag makatime kita dire sa aton sining pangalagad mga kaaksyon, handang-handa na sa pag-file sa mga tipon nga mga reports sa aton sining mga aksyon unit reporters mga kaaksyon. Welcome dire sa inyo sining palatuntunan sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa Oriental side kag sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Klanin Antique, kag tubtub sa malabutan sa aton sining pag-broadcast sa sining udto. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Hindi na ta maguyang pa sa aton sining mga tinion kay daw kadamo-damo kita sa mga pagatalakayon sa sining udto. Anong mga balita, mga kaaksyon sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay. Igabalita na aksyon na Marlon Hinovia. Target nga 50,000 nga registered voters sa Negros Occidental na lampuwasan sa pagtapos ang registration. Sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Action Art tayhupon karon dugay-dugay fogging operations kontra dingge sa City Health nagapadayon sa mga nagkalain-lain nga mga barangay diri sa syudad. Sabi si PO naman nga balita, igabalita ni Aksyon na Irek Magbanwa karon dugay-dugay syudad sa Bacolod nagapabilin ng manubong nga supply sang shabu suno sa CDEU. Duwa ka mga persona na dakpan sang piniya nga yaraman sa ila watch list. Sa Nokpo naman nga balita, gabalita ni Aksyon na John Diaz karon dugay-dugay Nokpo gintawag nga wala sang kapuslanan ang kabuhi sa mga rebelde. Kapulisan nagapanawagan sa NPA nga magsungka na sa mga otoridad. Kagang isa nga napatay tobla sa syudad sang Kabangkalan, duwa nang nakilala, isa ang wala pa identity mga kaaksyon. Ato na hibaloon karon sa report ni Aksyon na John Diaz kung nagadiin ni sila. Kando ni PNP may person of interest nga sa pagpatay sang tatlo ka mga persona nakaligad nga si Mana. Sa balita sa patrol, gabalita ni Aksyon Alvin Graba mga hepe sang Police Station 1 to 10 upod sa mga opisyal sang napulo ka mga barangay sa syudad nga kandidato para sa Barangay Drug Clearing Program ginsapol sang LGU kag PDEA Siningaga. Sa balita naman kay Aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, 30 anyos nga tricycle driver patay matapos aksidente nga nakabunggos ang ginamaniho nga tricycle sa puno sang kahoy.
Sa balita ni Action Nelson Patinio, 3 ka mga LSI arestado sa drug bypass operation sang kapulisan sa siyudad sang San Carlos. Sa banwa naman sang Isabela, upod kay Action Vidya, posible isa ka persona nga malapit 7 na katuig wanted sa kasong murder, ginserbihan sang warrant of arrest sa banwa sang Isabela. Sa balita nasyonal, 248 ka mga Filipino apektado sang magnitude 7.8 nga linog sa Turkey. Mental health, seryoso nga isyu kay Senator Go. DOH nagapangita sang pundo para sa COVID-19 allowance sang healthcare workers. Kag ginadoso nga pagbalik sang mandatory ROTC, ginpasiguro ni Senator De La Rosa nga mapasar sining nga tuig. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa ato sinigin pang headlines, mabatian sa dinigilamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag-share ang ato sining Facebook page, tapos ang inyo sining mga mensahe. Kay tirahon tanang karona, pag maka-time kita diri sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, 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 radyo. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya. Maayong adlaw sa inyo tanan nga mga tagpalamati sa radyo. Ako si Chona Gusiauco, chairman sang kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas o kun KBP Bacolod Negros Occidental Chapter. Ako nagapahibalo sa inyo tanan nga ang World Radio Day, tuigan nga ginasaulog sa kada Pebrero 13, agod kilalahon ang kusog sang radyo bilang paagi sang komunikasyon. Ini nga kahiwatan gindeklarar paagi sa United Aksyong buhay, ito ang aksyon, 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 radyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12 in punto nga oras, standby aksyon Alvin Graba, balita gikan sa patrol, live extension coffee mix na kita, no? Ang live extension coffee
inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kantuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol mga hepes ang Police Station 1, Tubtub Station 10 sa mga kapulisan diri sa syudad sang Bacolod. Lakag mga opisyal sang napulo ka mga barangay sa syudad sang Bacolod nga kandidato para sa Barangay Drug Clearing Program ginsapol sang LGU kag PDEA. Yari ang countdown sa balita ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex gintipon para sa nahauna nga pagsinapol ang napulo ka mga barangay sa siyudad sa Bacolod para sa ginatawag nila nga coordination meeting para sa Barangay Drug Clearing Program. Sunod diri kay retired Colonel Primitivo Tabuhara, ang Drug Abuse Council Coordinator diri sa siyudad sa Bacolod. Ining napulo ka mga barangays nga ginupdan sang ila sini nga mga barangay officials subong man sa mga tagsa ka mga chief of police from stations 1 to 9. Ini ang mga barangay 9, barangay 19, 21, 31, Alangilan, Alihis, Kabog, Felisa, Barangay Pahanukoy kag Barangay Mandalagan. Now sa amo ni ang numbered barangays mga pila to? Tatlo, duwa? Apat, Action Rex, Barangay 9, diri sa aton, Barangay 9. Oo, diri sa aton, Barangay 9. Barangay 19. Barangay 19, Galing 21. Barangay 19 daw naman da tao da, except lang da sang Gaylera, das Burgos Gani man, kagatong no Barangay. Hilera. Barangay ano pag ganito? 21 kag ang 31. Oh, ang 21 Action Rex tupad lang sang 9. Oh, gani. Oh, dara dampi bala sa may Galo, kayo. Galo. Sa may Galo. Oh, sa may Galo kag ang Tupad ining sa nga Barangay 19 Oo, tupad sang Barangay 9. Barangay 19. Oh, 19 tuparay lang gid sila Ang action nangyari lang sa aton. Plus ang Oo, kalatsot-sito sa may Kapitol. Tiyak, oo. O, layo na to yung kwan niya, ang Barangay 19. Ito na to sa may PLDT, Dampios, Galo, bla. Abot na may na tao na to. May nabilin pa man jutay Action okay. Rex, no? May nabilin pa gid man sila jutay, pero ang kalabanan Barangay sa 9, Barangay 19, Barangay 21, kag 31. kag 31. Oh, ang maning mga numbered barangays. While sa named barangays, Alangilan, Alihis, Kabog, Felisa, Pahanukoy, kag ang Barangay Mandalagan Action Rex. Okay. Now, ining mga Tiyo napulo na? pa kandidato Action Rex, no? Kandidato. Oo, kandidato ni sila for Barangay Drug Clearing Program as recommended o kung agin rekomendar bala sa PDEA Action Rex. Ini base man sa pahayag diri ni Tabuhara sa diin ang tuyo sa sini nga pagsinapol nga usisaon gid ang tanan nga mga requirements kung diin na ang nalubutan sang Barangay Anti-Drug Abuse Council sa programa sang Barangay Drug Clearing Program nila. Sa diin ginakamusta kunti sa BDCP Action Rex gina-rehab bala ang mga PWUD o kung P-Woods bala kag ang bala ini mga P-Woods nakatapos kung nakagraduate na sa ila sining community-based drug rehabilitation program o kung ongoing pa. And kung bala sa inasod-asod bala nga continuous balang kon bala Action Rex ng surprise drug o kung random drug test Action Rex kung bala positibo na naman sila o kung hindi. So amo ni ang mga ginakamusta Action Rex sa tanan nga mga Chief of Police ginakamusta man sa tanan nga mga barangay officials because ang gahimo sining surprise random drug test amo ang PDEA. Now sa nasiling tana Action Rex ining napulo ka mga barangays amo na ni sila ang kandidato for the first quarter nga madeklarar as drug-free barangay sa natalana naman nga ROC Deliberation Action Rex sa diin ginpahayag bandiri ni Tabuhara nga ang ining mga requirements nagapanguna nga requirements Action Rex sa nga dapat ipresentar
sang tagsa ka mga barangay officials and even sang mga chief of police amo mismo ang something like makakuha bala sila sang sertipiko ngayon nga mga drug dependents o kung mga drug surrenderies nakatapos gid sang ila sini nga drug rehabilitation program action works. Pero may mga ginklaro man siya kay ang barangay drug clearing program ini nagkatabo sa naglalain nga mga barangay sa siyudad ng Bacolod. While ang balay silangan action rex nga ginausar gali ni para sa mga plea bargainers. Inabalang mga prisong nga nakagawa sa prisongan sa diin iga paidalom ini sa 6 months nga rehabilitation, ang 3 months diri reformation program, while ang 3 pa ka bulan mo nang ginatawag nila nga aftercare program. Ari ang pahayag ni retired Colonel Tabuhara. Ang meeting tasubong para ni sa pulo ka priority barangays sa siyudad sa Bacolod nga gusto nila magpasakop sa ginatawag rehabilitation program nga gina-offer sa siyudad through sa aton nga City Health Office kag ining pulo ka barangay nga ari diri subong sila man ang gina-recommend sa aton nga pulis kag PDEA nga maayo ang ilang nga programa sa ilang nga barangay. Yung mga napulo ni nga ginapaidal sa coordination meeting, we are all hoping nga hindi siya na madeklara nga drug cleared barangay within this quarter. Ila bala mga requirements nga mga papeles kag ang mga listahan sa mga sanguna nga mga nag-surrender nga wala pa nakapagparehab kag ang mga bag-o nga mga listahan aton gina-consolidate kag ang ara man sa bagong listahan sila man na subject man naton for rehab sa ilang mga barangay. So what will happen to them? I don't know kung niya partners ni subong sa presentation of each barangay nga gina-present nila sa kadakso. Yes, ang aton nga presentation nga kuan sa barangay aton ina siya gina-angkor sa aton nga programa sang syudad nga ma-drug cleared naton ang tanan nga barangay kag ang iya sang badak chairman amo ning mga barangay captain kag iya mga committees nga ila ginamatipanan ang ilang nga mga tao nga maguntat na bala sa paggamit sang droga. Ang pulis naman ang kung sino ang ara nga mga posers, financiers o araga intra sa mga transaksyon sa mga droga nga ara sila barangay amo naman ang targeton sa aton nga mga law enforcement sang PNP kag sang PDEA. Action na Rex nga kabahin kita mga sangga pahayag diri ni retired Colonel Primitivo Tabuhara. Balita sa patrol ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3. May mataas nga dosage ng vitamin sa patrol, ini naman si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon Alvin Graba. Standby na aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Karon dugay-dugay, kuwaunta ng balita mo. Life Extension Super Fiber anay kita.
Maayong adlaw sa inyo tanan nga mga tagpalamati sa radyo. Ako si Chona Gushauco, chairman ng kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas o kun KBP Bacolod Negros Occidental Chapter. Ako nagapahibalo sa inyo tanan nga ang World Radio Day, tuigan nga ginasaulog sa kada Pebrero 13. Agod kilalahon ang kusog sang radyo bilang paagi sang komunikasyon. Ini nga kahiwatan gindeklarar paagi sa United Nations General Assembly sang tuig 2011 kag sugod sadto pangkalibutano na nga ginasaulog. Karon nga tuig 2023, ang tema sang World Radio Day amo ang Radio and Peace o kon radyo kag paghidait. Ang radyo ginkilala sa iya dako nga bahin sa sosyedad kag kaangtanan sa mga tawo from all walks of life kag ang padayon nga pagsaulog sini sa kakinahanglanon sa ika-21 nga siglo. Kagani sa ngalan sa mga member stations sang KBP Bacolod Negros Occidental Chapter kag sang tanan nga mga manugwaragwag sa radyo, kami inyo updan sa pagselebrar sang World Radio Day kag kabay nga inyo padayunon nga talupangdon kag pamatian ang radyo. Madamo nga salamat. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhit, tiktik, tayho, kamakama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:16 sa aton oras, mga kaaksyon.
Sige, kadto ang tanang balita gikan sa Bacolod City Government Center. Si Action Art ay hupon on standby. Ini may kang tanan sa fogging operations kontra Dinggib Lahos ang city. Art. Action Rex Wyman sang na-record ang CHO kag talatapan ni Councilor Calao Puente Bitiang nga pagtaas kon kaso sa dengue ang pagambalan, pero ang isa nga ginahimo karon sa City Health Office upod na diri ang nagapatigayon no sang fogging operation, among continuation nga pang-fogging no sa area o kon sa mga barangay nga may ara sa mas stagnant na nga mga tubig no sa to make sure sunod ni Pontevedra nga wala action Rex sang makabo pa nga liwat pagtaas sa numero sang kaso no kay sa mga schools since ka nagbalik man ang face-to-face classes sunod ni Pontevedra gusto man sang mga teachers nga masigisiging operation nila o kun sa CHO. Amo nang reasons no diri kay Pontevedra nga mismo pag-meeting niya ni sa local health board amo nang ila ginistoryahan and amo ning reason nga mga barangay nga nagpadala sa request among una nga gina-cater sang City Health Office. Diriya sa syudad daw ambot pilang numero di sa aktual nga number. Okay, sa probinsya daw nagsaka-saka yung numero mo? Why pa siya sa nakuha. Subong kay ang gina-expect niya by February 15 makapagwasong bagong record ang CHO. And pero so far why action Rex ang recorded ng death as of today. No, sunod diri kay Councilor Pontevedra. Wala siya nakabaton sang report nga may napatay mo lang good news sila niya. Bisan pa kanina sa COVID-19 may nag-positive yapon. Pero ang mayo nga balita kay Wayna, pareho siyang una nga ginakabalakan nga may ara sang nagakapatay. Ariyan nga palayag ni Councilor Calao Puente ang chairman sang Committee on Health. Other than the schools, continuous na sige-sige since we are all doing our best nga ma-minimize no? Ang cases ng dengue kag iban pa no. Kay kabalota nga muna ng rainy season kag kasado ka delikado sang stagnant water sa palibot sa kabarangayan. Gina-coordinate sa aton City Health Office para matap na no, kung mabuligan git ang mga areas of concern. Hindi man siya as alarming but still ang cases sige-sige na. For so long wala na death nga kaso. And wala so next ang portion sa palayag ni Councilor Calao Puente. So magluwas niti may mga ginaasikaso man subong niya talatapan especially itong in-decisionan nga pag-add-on sang technical working group committee nga magatrabaho para sa universal healthcare nga muna subong ang prioridad nga ginapatigayan sa tagsa ka mga barangay. Atong balita gikan sa Bacolod City Hall mo ilong ginadulong sa inyo sang life extension super fiber makabulig gid pa siguro nga hindi mag-develop
Nag-aksyon nagapati si Senator Ronald Bato de la Rosa, no? Nga mapabakod sang Kongreso ang ginaduso nga Mandatory Reserve Officers Training Corps, no? Or ROTC bla. Tiya mo ning ginahulat-hulat sang mga ginikanan pa mo, kag especially sa mga kabataan naton nga eskwela, no? Kung madayon ang ROTC, kung hindi gidman, no? Suno kay De La Rosa, kung ini ang matabo, sa masunod nga tuig, way labot abisin sa next pang tuig mga kaakson, malakip na ini sa tuigan nga budget sang Department of National Defense o kung DND, no? Ang kinanglanon nga pundo para sa pagpatuman sang programa sa tuig 2024 mga kaakson, no? Basta importanteng pundo lang para lang da sa ROTC program nato, no? Hindi na pagkamkamon. Matapos liwat nga pamunuan na ang hearing sa Hagna, ginpayag ni De La Rosa nga target niya nga maplastar na sa plenaryo ang final committee report, no? Antes ang Holy Week break sang Kongreso sa Marso. Tigin dula man sini ang kahadlok nga maabuso bla ang mandatory RTC program bangod mayara sang pagatukuron ang DND CHED kag TESDA nga grievance board, no? Nga mo ang mag-monitor sa posible pagpang-abuso kag pagpatigayon man sang motu proprio investigation para sa amo nga kaso in kaso nga matabo gidman, no? Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:25 ang aton oras. Naligid lang mga kaaksyon na sanbayanay sa aton sining mga kaaksyon kay tirahon tana dugay-dugaya. Ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters kay Donald Cabasag, kay Lunila Tarosan, may lang pag-monitora Ana Sinuro, Rizal Balsimo, Madam Virginia San Antonio Olpenda, and Didi Laos, kag Nanay Isabel sa Victorias, Michelle Sayo Gimiroy, Rochelle Folinso o Rochelle Evangelista, no? Arnold Villanueva, dira sa may Ilombago, ga monitor man si Toto Arnold, no? And Leonie Bangiles Lamson, ga pamati si Leone Bangiles Lamson, Jolinda Selva Tablatin, may lang pagpamati Jolinda, Imbongjo Campos, Imjis Candido Hildore, Dines Nestro, no? Dines Nuestro, Maria Lourdes Lamera Cardones, dira sa Barangay 3 Poroxarisa, may lang pagpamati, no? And Imelda Madrigaliho, thank you so much Ma'am Imelda Madrigaliho. And sa iban pa naton nga mga kakson kay Joby Monares, Billy Albay, Bibi Gregorio Yolo, sa kay Jamel Florendo, no? And sa kay Christine Minies Villalobos, Homa Lumina, thank you gid kay AG from Barangay Lagran, Hala Carlota, no? Kay AG Ryan Bilio, salamat gid. Thank you gid, no? Sige, dali gid lang mga kakson, standby. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. This portion is brought Maayong adlaw sa inyo tanan nga mga tagpalamati sa radyo. Ako si Chona Gushauco, chairman ng kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas o kun KBP Bacolod Negros Occidental Chapter. Ako nagapahibalo sa inyo tanan nga ang World Radio Day, tuigan nga ginasaulog sa kada Pebrero 13, agod kilalahon ang kusog sang radyo bilang paagi sang komunikasyon. Ini nga kahiwatan gindeklarar paagi sa United Nations General Assembly sang tuig 2011 kag sugod sadto pangkalibutano na nga ginasaulog. Karon nga tuig 2023, ang tema sang World Radio Day
Amo ang Radio and Peace o kon radyo kag paghidait. Ang radyo ginkilala sa iya dako nga bahin sa sosyedad kag ang tanan sa mga tawo from all walks of life kag ang padayon nga pagsaulog sini sa kakinahanglanon sa ika-21 nga siglo. Kagani sa ngalan sa mga member stations sang KBP Bacolod Negros Occidental Chapter kag sang tanan nga mga manugwaragwag sa radyo, kami inyo updan sa pagselebrar sang World Radio Day kag kabay nga inyo padayunon nga talupangdon kag pamatian ang radyo. Madamo nga salamat. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamangkama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban, yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na hatag sang ni God.
kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na, ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di, nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan, kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang, kay basi kaluyan si Marga Diyos, kay ikaw mamlang malawagan, hindi, dako naman yung pasalamatan sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na, Guru Sir, madamo kayo salamat sa inyong aduan ng mamuna, kay Jan Diaz, kag sa tanang ina-invite ko lang, no? Kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa baton paghatag sa paglaog. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itlogan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, pagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitlogan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:37 ang aton oras, mga kaaksyon. Kantuan tanang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa Treasurer Blasang Banwasang Isabela, ginrelieve kaginbalik sa Provincial Treasurer's Office. Daw kasimple lang niya sang Treasurer's Office sa probinsya, no? Kung makamadula kag unexplained nga mga kantidad or budget sang natong danabi, ati relieve ka lang da, ibalik ka lang sa provincial office kung floating status ka na, paimunong ka lang danay, daw mo lang nakasimple ya Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Sunod nga ang Aksyon na sa ginapalayag ni Provincial Administrator Atty. Refrando Diaz nga si acting municipal treasurer sa nga Isabela nga si Nenet Escarda ang gagin relief dito sa may munisipyo sa Isabela kag nasa sa daan yang posisyon diri sa may provincial treasurer nga tratapan diri sa may provincial capitol building. Ini samtang manog umpisa ang investigasyon sa nga provincial legal office sa saday akusasyon sa iya nga pagkakadula sang 6.4 milyon pesos nga koleksyon sa munisipyo kung si Escarda ang pahambalon agin nakawat sang kawatan sunod sa ila sa digatuyan nagligad nga Enero 21. Ambal ni Diaz ang Provincial Legal Office amo ang mga osisa
Bangod una best action Rexis Carda, empleyado pa siya sa idalom sa provincial government o galing ang assignment niya dito lang sa may panluwasang Isabela. Mga duwa man katuig ang pagpangalagad niya bilang acting municipal treasurer. So, ka-duty sa gihapon diri sa provincial treasurer ng Talatapan, pero ginlimitahan ang iya siring transaksyon. Hindi siya pwede nga mag-transaksyon kung collection ang tagahambalan. Hindi siya pwede maka-cash remittance, maka-payout. No? Ang yes rin nga operadori, maka-record gid lamang. No? Recording gid lamang action Rex. Naistorya ba ni personal ni Diaz, si Iscarda, kapag ni Diaz, why na sa makapalawig pa kaya daw di kumbisido si Diaz saya sering explanation kaya nagligad pa lamang Friday o kon Biyernes ginapangita na ni siya ni Diaz parang at least istoryahon man o galing ka magtik kahapon lang Monday nagkatoy ni sa may Talatupan ni Atty. Diaz si Diaz taga-ako nga dismayado sa diskustado sa kag naglain ang bot ni Diaz tungod kay under siya sa provincial government kalibugan ni Pisal ni Diaz kung nga ang nahimo pa ni Iscarda tungod sa idalom sa administrasyon ni Governor Bong Lacson ang sweldo on time man kalau kompleto man ang mga benepisyo kag wala man tanto sang problema kung pag-aprobar sa mga benepisyo sa government employees ang tagahambalan no dasig man nga maaprobahan sa sangguni ang panlalawigan ti hambal ni Diaz ang matabo suni nga ipadalaan si Iscarda sa nga show cause order nangatagan man siya sang tsansa nga maka-explikar in written action rest nagatagan siya sa uli isang option kung balad yun ang pilion niya masubmit siya sa position paper o kung mapaidalom siya sa full-blown hearing o kung full-blown investigation. Yari si Atty. Diaz, angot suri. From Isabela, that's the first thing. Mr. Garaba is already there. And then, aton nga, butang, ibalik siya, di kiway naman to siya role sa Isabela. She has to report back to her former position and perform the task nga ginahatag sa iya ni Attorney Ami Bolivar. Mula na, pangayo man siya pasaylo, waya makunogin hilabta ng kwarta, but ko, all those things have to be proven. May muna niya findings diri sa provincial treasurer's office siya ga-report sa bong para makabulig banda siya sa iyang position nga daan and the duties and responsibilities that she does before. She will not be allowed to have anything to do with collections or cash remittances or payout. Recording lang siguro anay. Si Atty. Diaz, ibang nga balita doon sa Kapitolyo, pagkaroon ta kay kadamo sa mga talayupang doon nga balita gin aronsyo, gitpalayang si Atty. Diaz sa mga Agaxon Rex, no? Isa dari ho, nagpa-transfer gali, balik dito sa may Silay City, si Dr. Zilfar G. Hartayan, kundi, isa yun subject sa investigation man, sa nga provincial government, pagkutan sa reklamo against sa itong aduha, atong nagbiya Balagson Rex nga si Dr. Marlene Sanugal ba? Nag-request si Kailian kay Governor Balagson nga kung pwede ma-transfer sa balik dito sa may sudad sang Silay bilang assistant assessor. No kay dito giba na sa Action Rex naghalin mo. Ugaling kay may mga proseso pagaling ka dapat piring agyan si Kailian, may mga dapat pa siya nga i-comply, no? For sa nga ma-transfer dito balik sa Silay City. Amo na rin ko nga subong naka-leave of absence siya action Rex, no? Pabangkot na rin ang mabulos bilang pamuno sa nga Provincial Disaster Management Program Division. May ara na ginaay nga ngalan pero hindi pa action Rex patawayag ni Atty. Diaz ang unapon pa ni ang approval git mismo ni Governor Bong Lacson. Pabangkot
sang kalabanan may panaad na ihan ba na yun sa mga 2023? Piho na, may panaad kid. No? May 25 milyones pesos na ginpain ang provincial government para sa panaad sa Negros Festival na hiwaton April 17 to 23 Action Rex. O quarter project na programa, gusto disbayado mo sa Torgatilla, so kay diya gusto sa Basiwa. Di sila mag-interest o quarter program kung project sa Negros Occidental. Di mag-concentrate lang na isubong sa Silay City kag Talisay City. Ang action nagikan sa Kapitolyo Action Malong Hindubaya o nasa balita o nasa action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat yung malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, aksyon, radyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Marlon Hidovia. Balita gikan sa Kapitolyo karon dugay-dugaya. Balita gikan sa Nukpo kadtuantang balita ni aksyon na John Diaz. Premium D3 ang Maayong Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero Mga bagay-bagay na dapat yung malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, radyo. Sige, kantuanta karon dugay-dugay ang balita ni aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update ato sa identity sang duwa ka mga biktima sang encounter sa syudad sang Kabangkalan. Kag kanto ni PNP may person of interest na sa pagpatay sa 3 ka mga persona na kaligad nga si Mana. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. si Mommy at si Washing Machine. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. This is my life.
Maayong adlaw sa inyo tanan nga mga tagpalamati sa radyo. Ako si Chona Gushauco, chairman sang kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas o kun KBP Bacolod Negros Occidental Chapter. Ako nagapahibalo sa inyo tanan nga ang World Radio Day, tuigan nga ginasaulog sa kada Pebrero 13, agod kilalahon ang kusog sang radyo bilang paagi sang komunikasyon. Ini nga kahiwatan gindeklarar paagi sa United Nations General Assembly sang tuig 2011 kag sugod sadto pangkalibutano na nga ginasaulog. Karon nga tuig 2023, ang tema sang World Radio Day amo ang Radio and Peace o kon radyo kag paghidait. Ang radyo ginkilala sa iya dako nga bahin sa sosyedad kag kaangtanan sa mga tawo from all walks of life kag ang padayon nga pagsaulog sini sa kakinahanglanon sa ika-21 nga siglo. Kagani sa ngalan sa mga member stations sang KBP Bacolod Negros Occidental Chapter kag sang tanan nga mga manugwaragwag sa radyo, kami inyo updan sa pagselebrar sang World Radio Day kag kabay nga inyo padayunon nga talupangdon kag pamatian ang radyo. Madamo nga salamat. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:51 aton oras. Kantuan tanay balita ni Aksyon na John Diaz, nukpogin tawag nga wala sang kapuslanan ang kabuhi sa mga rebelde. Kapulisano nagapanawagan sa NPA nga magsungka na sa mga otoridad. Kag pinaka-latest nga identification dito sa syudad sang Kabangkalan nga inkwentro sa Barangay Uringao. No? Kag sa kanduni, PNP may person of interest na sa pagpatay sa tatlo ka mga persona na kaligad nga si Mana. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na John Diaz. Aksyon John. Aksyon Rex, nagapadayon pa ang pag-identify sa nabilin nga isa sa tatlo ka mga kalamatay sa nagluntad nga enkwentro dito mismo sa area sa Barangay Uringao sa syudad sa Caracan. Over the weekend, February 3 kag 4 Aksyon Rex kung sa liinte ni Beloan, tatlo gidiri ang napatay ang duha. So far na-identify na sa ilang mismo man nga mahimata. Una dito na-identify, tinalikdan nga adlaw o konkapon si John Marie Calumba, 47 anyos, nga residente mismo man sa Barangay Uringao. Ang isa Aksyon Rex sa Gabid, na-identify ini sa iya mismo nga primata. Amo si Junjun Caliete, 42 years old. Ining si Caliete, according sa report, is taga Barangay Tanlad, no? Sa Tayasan, sa Negros Oriental, Aksyon Rex. May angot siya ni nagluntad nga encounter, mismo man sa may area sang Kabangkalan, Aksyon Rex, nagpanugyan diri ang katapo naman sa kapulisan nga magsungka na ining mga rebelde nga grupo Aksyon Rex kiti sunod diri sa ila. Wala sang kapuslanan ining kabuhi sang mga NPA nga nagababilin nga dra sa Hublaga. Pagpayag diri ni katalogo imbes nga mag-intra ikaw sa mga kriminalidad pinagi sa pagpatay sa ibang mga individual ilabi na mga inosente. According sa iya diri mas maayo na magsungka ka sa otoridad and mag-upod sa kampanya sang gobyerno. Ginatanyagaman diri ni katalogo ining mga rebelde nga kung magbalik ka mo sa vlog da konsensa nga matagan ka mo sang bulig labi na para sa inyo man nga mga palangboyan. Dako di ko nung bulig gid kag ehemplo ining pila ka mga anay rebelde na karon timahay na ng estado sa ila kabuhi natagan sang programa o kung naka-avail sang programa sang gobyerno Aksyon Rex. Ginakondinar man diri ni katalogo ining asud-asud nga pagpamatay nga ginimo sa mga rebelde
diri mismo sa may Negros Occidental labi na sa Southern Negros nga sunod sa iya isagid ka sahi sang krimen. Rather than result into some senseless killing or eventually losing their lives into a senseless issue or wala sinabatihan na tawagan sa idea, so probably or some sort of belief na kung ang belief na naglagas sa katao, one way or the other, it's better do nga i-propound natin isa kabagay nga pag-surrender. Wala naman kita sa Maynila. That is why in-encourage natin ang localized police talk natin. They can approach our elected officials, ang barangay kapitan natin, ang ating mayor, and also our kapulisan. Kaya dumudamo naman taging proseso. May pulo na tananing ang mga surrender ticket pa to sa recently we have also nag-surrender diri sa may Silay, and then may also basa sa itong mga nag-surrender sa Kabanggalan, sa Mamaylan, and then eventually sa Calatrava that already enjoy the peaceful life. Amo naman lang nga itong inalanto sila. Rather than taking arms and doing against the government, I think this, wala sang taas nga value pa kundi mismo ang magsurrender nila. Do senseless ang ilang life. Exactly, senseless ang life nila. Pinapamayaan nila, may recover kita nga ng mga polisa dito sa more part ng Negros Occidental nga minasapuan nga mga body remains, hindi naman natin makita ganun po puli pa si ilang mga upod yung pamayaan ng doon. Dapat sa insidente nga na po nga ginaako nila, pwede mo makita sa military ang police operation na nakatabo ang napo kita yung sa ma-recover sa ila. With action Rex Sabatian sa Police Captain Jody Catalogo, ining spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, no, may angot sila diri nga panawagan sila mga rebelde nga grupo nga magsungka na sa mga otoridad. Sa ibang pa nga balita, ginkuha na to sa update ang kanto ni PNP, may kang tanan sriblang isa man ka krimen nga nagluntad sa tong Sabado, no, Pebrero 4, mga 10:30 takna sang aga, dra mismo sa area sang Sitio Buyong, Barangay Kabiaan, sa banwa mismo sang Kanduni, kung sa rin duhadri ka mag-amay ang patay, may sabay ka babae, action Rex, ang mga biktima diri, masanday Anali Imaray, 44 anyos, gining Sanday Edmond Castro, 45 anyos, kang iya bata nga napulo ka tuig nga lalaki, aksyon na Rex. Ang sunod rin kay Police Major Ruel Colanag, ang hepe sang Kanduni PNP, may persons of interest na ang kapulisan. Duha action Rex ka mga persona ang ginalantaw nilang responsable sa likod sang sininga krimen. Sunod rin kay Colanag, ining duha ka mga mag-amaya mo gininga ang naka-enkwentro sa mga suspetsado, samtang ining si Imaray naman doon siya Rex sa nakakita bala sa nagluntad nga krimen, and posible gindala na lang ginisano nga ginpatay sa mga suspect kay bangod sa nakakita sa kaadlok siguro Black Rex ni manugid pa ini sa mga otoridad. Pagpayag diri ni Colanag, duha na karon ka maanggulong ilagi natutukan. Una, nagamabilin sa gyapon ang kaso nga pagpangawat sang Carabao kay naibaluan ginapangita sa ni magamay ang ilang Carabao action Rex mo, pero eventually ning Carabao na recover sang mga otoridad kay dungin buyan sa mga suspect sa isa dalang kalugar sa banwa mismo man sang Kanduni. Ay ikaduha nga anggulo diri action Rex ilagi natutukan ang kaso nga pag-inagaway sang duta dra mismo sa Kanduni. Kaya mo nang isa diri nila kay nalantaw karon nga motibo. Pagpayag diri ni Colanag, handa na kung tani sila nga mag-file sang kaso nga murder batok sa mga suspect. Galing kay medyo nagaduha-duha pa ang mga saksi, mga witnesses, no? Kay may identity na sila eh. So kinahanglan gid action Rex ang saksi gid nga magatindog para ma-file ang nagakaygo nga kaso batok diri naman sa mga suspetsado. Yari si Police Major Ruel Colanag, ang hepe sang Kanduni PNP sa itong interview. Ito ka persons of interest na nagsapay sa tatlo to. May kinagawari ka person of interest for lang sila. Oo. And din ang mga motive, sir, the same to Gapon. Kasi ito ang motive na pagkakataong na doon na pag-ibig gawat. Ito ang nagawang na recover na buyan, pag-romance na. But silingon, sir, ang possibility pagpangawat, sir, no? Pagpangawat. Ano pag-explain? Ay, ibang angulo, sir? Sir John? Okay. So Rex, ang kabahin sa pagpayag diri ni Police Major Ruel Colanag, ang hepe sang Kanduni PNP. Balik gikan sa Noko ang kaaksyon yung Aksyon Jan Diaz, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat Ginaksyon na John Diaz sa atong sining nga pagpanumbalik ang balita ni Aksyon na Eric Magbalwa sa BCPO. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Maayong adlaw sa inyo tanan nga mga tagpalamati sa radyo. Ako si Chona Gushauco, chairman sang kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas o kun KBP Bacolod Negros Occidental Chapter. Ako nagapahibalo sa inyo tanan nga ang World Radio Day, tuigan nga ginasaulog sa kada Pebrero 13, agod kilalahon ang kusog sang radyo bilang paagi sang komunikasyon. Ini nga kahiwatan gindeklarar paagi sa United Nations General Assembly sang tuig 2011 kag sugod sadto pangkalibutano na nga ginasaulog. Karon nga tuig 2023, ang tema sang World Radio Day amo ang Radio and Peace o kon radyo kag paghidait. Ang radyo ginkilala sa iya dako nga bahin sa sosyedad kag kaangtanan sa mga tawo from all walks of life kag ang padayon nga pagsaulog sini sa kakinahanglanon sa ika-21 nga siglo. Kagani sa ngalan sa mga member stations sang KBP Bacolod Negros Occidental Chapter kag sang tanan nga mga manugwaragwag sa radyo, kami inyo updan sa pagselebrar sang World Radio Day kag kabay nga inyo padayunon nga talupangdon kag pamatian ang radyo. Madamo nga salamat. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama Mensahe sang Paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento
kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, sa cholera. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, la una 4 ngaton oras, no baklas dashboard, car aircon cleaning. Eric Magbanwa sa BCPO ini magkangtanan sa sudad sang Bacolod do nagapabili ng malubong nga supply sang shabu suno sa CDEO duha ka mga persona nagkladakpan sang PDEA araman sa ilang watch list. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Aksyon Rex, why ka na tayo may? Why nagito? Boss naman Boss naman Oo lahon tanan, nayawa. Sige. Ay ginpahayag sining karon lang ni Police Captain Jobin Bogato ang tagapamuno sang CDEO o City Drug Enforcement Unit nga nagapabiling gyapon Aksyon Rex ang pagnubo sa supply sang sabu diri sa may syudad sa Bacolod. Ini apisar pa nga nagligay kasimana mga 3.4 million pesos nga balor sa sabu ang na-recover sang PDEA sa duha ka bypass operation kag ipatikayon nila diri sa may syudad sang Bacolod. Suno kay Bogato Aksyon Rex nga
ining duha nga Santay Noela Palacios kag Nimia Halandoon ang ara man sa ila nga drug watch list o galing kay tungod sa pagsaylo sa nila sa drug operation nila diri sa Bacolod wala ini masyado na monitor sa CDU rason ko nga kay ni sila ang na-project sa nga Philippine Drug Enforcement Agency nga nagresulta sa ila sini nga pagka-arresto action Rex. Suro sa kay Mugato nga ining si Nimia Halandoon ginagkabig nilang budigera samtang ining ginadakpan nga nakuha sa 3.4 million pesos ang runner gid lamang ni Nimia Halandoon. Yari si Polisa Captain Jubin Mugato, tagapamuno sa CDEO sa interview sa Aksyon Radio. Ang mga nakuha sang ideya nga ang babae top 5 sa region, no? Kung na-notice na ito, nang nakuha nila almost 20 grams lang. Ang isa tong sa lalaki, sa amon monitoring, connected na sila. Hindi na mahambal nga nagbalik ang drugs sa Bacolod. Kay kung na-notice na ito, top sa region, pero amo lang na nakuha. Actually, sila sa amon nga mga pansubong, kag-resulta man sa mga latest natin nga mga operation, nagamay ang supply dira sa illegal drugs sa syudad sa Bacolod. Sir, ang babae ni sir nga nadakpan sa Banago, kag ninalaki sa Barangay 10, sir, ari man sa inyo nga drug watch list, sir? Yes, sir. Para na sa aton na watch list. Kag connected din na sila nga duha. Ang source nila, sir, natumbok nyo naman ni sir, kung di nahalin, sir? Yes, sir. Under monitoring natin nila ang mga source nila. Ay outside Bacolod, tabi na, sir, outside region ang ginakuhaan. Amo na ang kung may madakpan man dira, amo na siya ang hambal nila, ang kabayo lang ang madakpan. Ang ining duwa ni sir, dugay giman ninyo sa surveillance ni? Yes, sir. Ang mga drug personalities na inasadto pa. Isang January, I think, nadala ang babae nga nasa regional top 10. Kag ang inilalaki, sir, do baguhano ni sir, naman? Kung sa akon nga pagtanaw siya na, sir, tawo yan lang na isang babae. Sa amo na, sir, nga nabaton ng information, sir. Action Rex, si Police Captain Jubin Mugato ang tagapamuno sa City Drug Enforcement Unit sang Bacolod City Police Office. Ang inyong kaakson sa Bacolod PNP, ako naman si Action Rex Magbanang report una sa balita ng aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa BCPO. Si Toto Bastigerhinos, linya pangapika mo ni aksyon Eric Dre. Ay, pwerte. Kung maka-time to, makahapit gid kami da sa imong pwesto. Salamat gid, Sir Bastigerhen. Ayos, malikawan ang diabetes, paagi sa pag-inom sang Santon Plus Gold, mga kaaksyon. Kay dako gid ang Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akon birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala.
Sa kay ay. Nang wala mo ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Yun ba niya nga, isulat ko kung anong yung... Pwede mo mangin inspirasyon sang iban, no? Ganiti una nga ipaambit mo ang imo istorya sa Mi Amore nga mga pinasayni nga laragway sa patag sang pagigugma, kalipay man o kung kasakit, no? Simple lang himuunta, ipadala lang ninyo ang inyo istorya sa Aksyon Radio Bacolod News at gmail.com o kung sa official page, Facebook page ni Aksyon or sang Aksyon Radio Bacolod o kundi gani sa official Facebook page ni Aksyon Wilma Sugaton o kung Wilma Sugaton, Wilma Antopina Sugaton, no? Pwede man personal nga idulong diri sa istasyon sa Aksyon Radio Bacolod. Ari kami sa Penthouse Wilrose Building, Burgos, Locsin Street, Bacolod City. Ang deadline sa submission sa interest on Pebrero 11, no? Sa Sabado na, mga kaaksyon, Pebrero 11, kagang announcement sa mga nagdaog sa Pebrero 14, adlaw sang pagigugma. Ay, pwede. Sige. Ang magapasakop mahimo makadaog sang cash prizes sa diin ang mga judges magapili sang top 10 sa mga entries, mga kaaksyon. Ang first prize diriyo, 5,000 pesos. Ang second prize is 3,000 pesos. Kagang third prize, 2,000 pesos. Ang pito ka mga interest ang mabilin, magabaton sang tag 500 pesos bilang consolation prizes, mga kaaksyon. Sige na, hingagaw na. Isulat kag ipadala ang imo istorya sa pagigugma sa Mi Amore nga istorya sang pagigugma kalipay o kon kasakit diri sa Aksyon Radio Bacolod. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. M. Luwilier, tulay ng pamilyang Pilipino. This time check is... Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe, mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure! Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang sa 30 anyos nga tricycle driver ho patay matapos aksidente nga nakabunggo ang ginamaniho nga tricycle sa puno sang kahoy. Sa detalye sining balita, Action Roger. Action Rex na nagtaliwan gining isa ka 30 anyos nga lalaki, mga tricycle driver, matapos kini siya ang nagamaniho siya sa tricycle magapauli ng kuntani las 10:35 tak na sa nga gabi sa tong tinalikdan paglingas sa bato natabo ang amo nga insidente. Kini siya ang biktima ang gindeclare diri sa ulina sa bahin sang Cali City Emergency Clinic nga ginbawian sang kabuhi. Ang biktima gikilala ini sa kay Charlie Casinilio Floresca, 30 anyos ng edad, nga residente sang Santa Cruz Heights, Barangay Bangkirawan, Ciudad sang Cadiz. Suno sa report sa pag-imbestigar nanday Police Master Sergeant Dindo Ibag kag Police Staff Sergeant PJ De La Cruz ang Police Science Traffic Section. Gin-inform sila nga mayara nga aksidente sa may Purok Bougainvillea, Barangay Bangkiruhan. Sa itong tinaligdan nga gabi isang Sabado, kagini ang ilang ginresponderan. Ito ilang nakita nga ang isa ka tricycle nga Kawasaki Bandia nga sa diin. Ginamaniho sini sang biktima ang nakabunggo sa isa ka paho sa higad sang dalan. Gindala pagin sa rescue ini sa bahin sang bulol nga na para sa nasiling naton ini siya ang gideklarar nga napatay. Ang pamilya nagkuha na lamang dito sa blatter entry para ba sa mga kinanglanon nga mga papilis para sa iya sini nga pag-asikaso sa iya sini nga paglubong labi na sa SSS ang kaso kag tanan nga mga investigation report yara man sa traffic section sa kapulisan kining syudad. Ginakabig nga self-inflicted ang ini nga kaso nga sa diin ulihin nga na pablatter man sa kapulisan. Report gikan sa syudad sang Cadiz sa aton sinibag nga kaaksyon nga mahilig magkape ato na nga hatag sa inyo ang
Ini mabakal sa mga butika sa palibot sa probinsya sa Negros Occidental, mabakal man sa G7 Building, Lacson Street, Ciudad de Bacolod na paamtang ang Life Extension Clinic. Para sa Aksyon BBB, ni si Aksyon Roger Gutierrez report, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat kid Aksyon na Roger Gotib sa iluhan tanang balita ni Aksyon Nelson Patinio sa San Carlos. 3 ka mga LSI arestado ho sa drug operation sa mga kapulisan sa mga syudad. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Action Rex sa 3 ka mga street-level individual ang arestado sa isa ka drug bypass operation sa Mondragon Street, Barangay 2 sa siyudad sang San Carlos, las 4 sang hapon kahapon nga adlaw Pebrero 6. Ang drug bypass operation Action Rex ang ginapamunuan ni Police Captain Rodney Saruna sang City Drug Enforcement Team sang San Carlos sa PNP. Ang mga suspitsado ang ginkilala nga kanday Patrick Avenido, 35 anyos, residente sang Burgos Street, Barangay 6. Gisler Gumo, 42 anyos, sang Mondragon Street, Barangay 2. Kag Jonathan Dumundon, 43 anyos, sang Zivris, Barangay 6, Tanan, Siyudad, sang San Carlos. Ginapatigayon Action Rex ang operasyon Bato Kanday Patrick Avenido kag Giselor Gomo sang Mondragon Street sa ila sini ginaistaran kag nakuha ang 14 tanan ka mga elongated plastic sachet nga maisulod sang ginadudahan shabu. Nakuha man ang 1,000 ka pisos nga gingamit nga bypass sa manis kag mga drug paraphernalia. Ginabulubanta nga naglabot sa 12 ka gramo ang ginadudahan shabu kag may standard drug price nga 81,000 pesos. Nahunong sa karon Action Rex ang mga suspitsado sa custodial facility sang San Carlos PNP kag natalana nga pagabasakaan kaso pagbayular sa Republic Act 9165. Para sa proteksyon sang aton lawas sa batok sa mga balatian, bakterya kag subongman viruses. Proteksyonan ini pinaagi sa pag-inom sang pinakabago kag epektibong Premium D3, the ultimate rayo nga may vitamin D3. Esto Premium D3 na kita. Report gikan sa siyudad sang San Carlos, Kaaksyon nyo, Nelson Patinio, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat kid Aksyon Nelson Patinio. Ang balita ni Aksyon Vidya Pasible pa karunantan lang ina sa hapon mga ka-aksyon. Live extension na vitamin D3 anay. Ining rason nga gina-recommend. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes,
sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, Mensahe sang Paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili Tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa mga kaksyon naton Evergreen Herbal Capsule para sa may mga constipation bala, balukang constipation amo siyang Aksyon! Aksyon! Radyo! Alang-alang na kita sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad. Salamat kita sa mga nagpakigupod sa aton sining programa. Buwas na naman kita kinitanay sa kahanginan. Salamat gid nagagda na kita sa masunod nga programang This is My Life upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sining Aksyon sa kahanginan Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang Aksyon